Kag sa number 1, 289 ka pumuluyo sa Barangay 14 sa Bacolod ang nawad-an sang balay matapos gintupok sang kalayo kahapon sang hapon. Napabayan nga electric fan sa isa sa mga balay ang gintunaan sang kalayo base sa investigasyon. Yaring report ni Richard Caballero. Pasado las 3 Martes ang hapon, sang nagluntad ang sunog nga nagtupok sang 32 ka mga balay sa Purok Ramon Magsaysay Dawis, Barangay 14 sa Bacolod. 22 diri ang naupos gid sa kalayo, samtang pulo naman ang partially damaged. Electrical ignition bangod sa napabayaan nga nakasaksak nga electric fan ang suno sa Bureau of Fire Protection gintunaan sang kalayo. Bangod sa kabudlayan sang BFP kag mga fire volunteers nga makasulod sa apektado nga area, nagbinuligay na ang mga residente sa pagpalong sang kalayo. Nagdangat sa second alarm ang among sunog. Ang iban nga mga residente may mga nasalbar pa nga mga gamit. Samtang ang iba naman ginuna salbar ang ilang mga hinuptanan. Kay nasang aga pila ka mga biktima ang nagbalik sa ilang mga puluyan agud makuha ang mga mapuslan pa nila nga mga pagkabutang. Isa sa ila amo si Rocky Benedicto, 61 anyos. 30 na katuig nga nagapuyo si Rocky sa among lugar. Apang sa pilagid lamang ka minutos, suno sa iya ginubos sang kalayo ang iya mga ginpundar. Sakit man isipa blaway ka balay ti din ka subong din ka matulog nga kunan mo. Kadamo padaan sa amon. Si pila kami ka bilog, 12 kami ka bilog. 12 kami ka bilog. Sa inyong pamilya? Oo. Amon kwan babaw dalom third floor mo. Wala siya may nasalbar nga mga pagkabutang. Ginuna niya salbar ang iya isa ka bata kag ang 8 sini ka mga ido. Voluntaryo man nga nagbulig ang pila nila ka mga kaingod nga wala na labot sang kalayo. Paagi sa paghatag sa mga panapton sa mga biktima. Isa mo no. Wala gani kami kakuha sa mga gamit namon. Ano lang nasalbar niyo tayo? Ido lang. Ang ido niyo lang. Ido lang. Lawas lang namon. Kabataan, mga Lawas lang. Mga pila ka bata ang arasin niyo balay nga nakuha niyo? Lang isa mo lang ding bata yan namon, laki. Oh, ang ido yun. Ang ido, anong kabilog. Walo lang, 8 kabilog. Tanan sila na Na solbar namon. Ang mga pagkabutang namon niya wala mo. May porsyon pa sang balay sang Iloy ni Rosalie Sionson nga ila nakita sang aga nga nagakalayo pa. Gilayon Manila ini nga ginpalo. Tuman ang kasubo ni Rosalie, samtang iya ginalantaw nga wala nabilin ang balay nga iya gindak-an. Ang importante suno sa iya, nasalbar nila ang 82 anyos nila nga Iloy nga halos hindi na makalakat. subo, sa nog lang wala na yung balay. Dili ka nagdako, makita na mo na nila sitwasyon. Kinanglan niya sila sa mga bulig, sa ila lang, sa iya bilin finance. Iya nga, wala din sila bilin mo nang, as in ang bitbit nila, ila lang bidya nga kaugalingon, kaya ano ang nagwa sila mula ng ilang mabitbit. Temporaryo nga ginahimo sa syudad nga evacuation site ang Education and Training Center School 3. Kapin sa 71 ka pamilya o 289 ka individual ang apektado. Nagpasalig naman si Mayor Greg Gasataya sa mga biktima nga magahatag ang syudad sa bulig pinansyal sa ila. 15,000 pesos ang pagabatunon sa tag-iya sa balay nga totally damaged. 10,000 naman kung partially damaged. Maghahatag man sang tig 5,000 ang syudad para sa mga sharers kag renters. Kung mahingagaw sang barangay at tanan nga mga documentary requirements kag buligan man sang DSSD, we're look at the latest siguro early next week maka-release naman kami sang financial assistance sila. So totally damaged it's 15,000. Ang partial is 10 and ang renter sharer is 5,000 pesos. And aside from that, madugang hatag man ng syudad sang mga GI sheets no nga pwede nila gamiton sa ilang pag-rebuild sa ila sining mga puluyan no. Nagdangat sa 4.5 million pesos ang kahalitan sang among sunog. Richard Caballero para sa Digicast Negros.